Sa distrito sang Arevalo, mag-asawa naaktuhan nga naga-jumper sa linya sang Kuryente. Bana, arestado. Si Zen Kilantang nakatutok. Gilayon nga nadakpan ang mag-asawa nga Sanday Joel kag Nori Galipin sang barangay sa Ok Arevalo matapos nga naaktuhan nga nagatakod sang ilaw wiring direkta sa secondary line sang Kuryente. Sa impormasyon sang apprehension team, madugay na nga nagapangawat sang Kuryente ang mag-asawa. According to our informant, they've been doing that for several decades already. Medyo dugay na. This kind of behavior has become part of a culture because of tolerance. Naglabot na sa 12 ka mga individual ang napasakaan sang kaso sang more power sa paglapas sa Republic Act 7832 ukon anti-electricity pilferage law. Padayon ang pag-operate sang kumpanya sa mga barangay nga may malapnagon nga illegal connection. Ginapaandaman naman ang mga konsumidor. Ang aton na team, ang aton kumpanya will not stop from doing our apprehension activity. Kagkadako sa liabilidad, hindi lang sa piyansa, kundi pati imprisonment fine. Malapit 5,000 na ka mga jumper ang nakakasang kumpanya sa sulod sang 3 ka semana, kag 70 ka mga barangay ang nakaduan sa ginpatigay nga massive crackdown. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.